Hello mga catmates! Ako si Father RJ, kag padayon naman kita nga maga-istorya tuhoy sa istorya sagrada. Kag ang aton istorya kag leksyon para sa sining adlaw amo ang si Adan kag si Eva nga naglalis sa kasuguan sang Dios. Nga aton mabasahan sa libro sang Henesis kapitulo 3 bersikulo 1 tubtub 13. Ang kalipay ni Adan kag ni Eva sa paraiso wala magdugay. Ang manog nga amo ang pinakatuso nga sapat sa kalibutan amo ang gingamit ni Satanas nga kasangkapan sa iya malain nga handom. Nagtapat siya sa pagsulay kay Adan kag Eva sa paglalis sa sugo sang Dios. Isa ka adlaw si Satanas sa dagway sang manog nagpakita kay Eva. Sadto nga mga tinion, si Eva malapit sa kahoy sang kaalam sang maayo kag malain. Si Satanas namangkot sa iya, nga ang Dios nagdumili sa inyo sa pagkaon sang bunga sang tanan nga kahoy sa paraiso. Si Eva nagsabat sa iya, makakaon kami sang bunga sang tanan nga kahoy sa paraiso luwas lamang sa kahoy sang kaalam sa paghibalo sang maayo kag malain. Si Satanas nga nagpanulay kay Eva nagpadayon, bisan san-o indi kamo mapatay. Nahibaluan sang Dios nga kung magkaon kamo sang bunga sinang kahoy mabuksan ang inyong mga mata kag mangin katulad kamo sa iya, makahibalo kamo sang maayo kag malain. Si Eva wala makadumdum sa pagpahilayo sing madali kay Satanas kag sa iya pagpanulay. Nagpati siya nga kung tani indi ini dapat niya patihon, apang gindaog siya sang panulay kag nagpakasala. Nahibaluan ni Eva nga ang bunga sa tong kahoy nga ginadumilian matahom gid tan-awon kag manamit kaunon. Apang nahibaluan man niya nga ang Dios nagdumili sa ila sa pagkaon sadto. Apang wala sa payan sini, nagpupo gihapon si Eva sa isa kag nagkaon kay luyag niya mangin mataas katulad sa Dios. Ginatagan man niya si Adan kag subong sa iya nagkaon man. Si Adan kag si Eva sing bukas ang mga mata hungod sa buot nga naglalis. Sa isa kapulong nagpakasala sila sang mortal. Pagkatapos ni Adan kag ang iya asawa nga si Eva makahimo sadtong dako nga sala, nakabatyag sila gilayon sang kahuya kag kahadlok. Nabatyagan nila ang kalaway sang sala. Gani gintahi-tahi nila ang mga dahon sang higera kag naghimo sang inugtabon sa ilalawas. Nakahibalo sila nga naglalis sila sa Dios. Gani nanago sila sa mga kahuyan. Ang Dios nagtawag kay Adan, Adan, nakadlok kamo kag nahuya, kay nagkaon kamo gikan sa kahoy sang kaalam sa paghibalo sang maayo kag malain. Si Adan nagsabat, ang ginhatag mo sa akon nga babayi amo ang naghatag sa akon sang prutas nga imo ginadumili sa amon kag nagkaon ako. Ginpamangkot sang Ginoong Dios ang babayi, nga nagbuhat kasini. Si Eva nagsabat, nagkaon ako sang prutas, sanglit ginsulay ako sang manog. Pamalandong, si Adan kag si Eva nahulog sa sala kay wala sila magpahilayo sa panulay. Ang kada isa dapat mag-andam sa panulay kag magbantay sa pagpangamuyo kay basi ang yawa makakita sing kahigayunan sa pagdakop sa iya. Ang yawa wala nagakatulog kundi nagalibot-libot nga nagapangita sang iya tulokbon. Wala sing isa nga himpit kag Dios nun nga hilway sa panulay. Kay kita man wala sing lubos nga pagkahilway diri.
Ang matapok nga panghunahuna kag diyutay nga pagsalig sa Dios amo ang ginasuguran sang panulay. Kun kaisa, hindi nato nahibal-an kun ano ang aton mahimo, apang ang sulay makatukib kun ano kita. Subong man, dapat kita magbantay ilabi na gid sa pamuno sang pagpanulay. Kay ang kaaway madali malutos kung sagwa pa lang sang isip, ginabatuan na sa gilayon. Mga utod, ini ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Si Adan kag si Eva nga naglalis sa sugo sang Dios.